Naswerte nga wala sa may napilasan ng individual matapos ang pagtuhaw sa Buhawi. Pero nagbili naman siyang halit sa siyam ka mga pamalay. Sa diin sa siyam, 4 din ang totally damaged, 5 naman ang partially damaged. Ini ang nagluntad sa Barangay Hines Interior, Cabatuan, Iloilo. Alas 6:30 sa gabi, Setyembre 18. Sunod kay Mr. Andrew Burao, head sang MDRRMO Cabatuan, nga sa siyam ka mga balay may 30 dari ka individual ang ginabanta nga apektado kag naguba man ang portion sa Puga Integrated School. May eskwelahan nga naguba, pero may mga balay nga mga 4 na totally damage kag may mga 5 nga partially damaged. Payag pa, may puno naman nga natumbak nga nagtabod sa karsada kag naamat-amat manila nakuha kag ginapasalamat nila nga wala sa may napilasan samtang ang mga apektado nagtinir sa ilang himata pero ang iban ang nagpambidin sa ilang mga balay. Dugang pa mga ka-K5 nga tion sa clearing operation yan ang presensya ni Mayor Irizadi Pueyo, mga opisyal sa munisipyo ka mga barangay officials pa. Samtang makabaton sang 5,000 pesos nga cash assistance ang balay nga totally damaged, samtang 3,000 pesos naman ang sa partially damaged. Kag sa alas 11 in punto kagabi mga ka-K5 sa buong adlaw natapos nila ang clearing operation. Balita nagikan sa Banwa sa Cabatuan, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News of AM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.